Ako si Pau Pau, bata pa lang ko, baby pa lang ko, sang ginbayaan kami sang amon mama. Wala ako sang hinumdom sa iya, pero kabalo ako nga wala siya dira sa pagdako namon. Pero bisan wala kami sang nanay, wala gid kami ginpabaya sang amon papa. Siya ang nagtindog nga nanay kag tatay para sa amon. Ginpakita niya sa amon kung paano magpangabuhi nga may kahadlok sa Ginoo, may respeto sa isig katawo, kag may kabuhi nga matarong. Wala siya sang reklamo, wala siya nagpalayo. Ginpadako niya kami nga tatlo ka magulutod, nga may prinsipyo, may pagpalangga, kag may kabakod nga ginhalinan mismo sa iya paninguha. Sa kalibutan nga puno sang wala kasiguraduhan, ang papa namon, amo ang amon kusog, amon bayani, amon haligi. Siya ang nagtudlo sa amon kung paano mangin lalaki nga may konsensya, nga may respeto, kag may gahom nga halin sa Ginoo. Saludo ako sa akon papa. Tungod sa iya, kabalo kami nga bisan wala si mama, kompleto kami sa gugma. Tungod sa iya, kabalo kami nga ang kabuhi indi man hapos, pero indi imposible.